Pero maki-update kita anay ari atensyon sa mga listeners naton nga si Palaynon bala nga nagapamangkot diri paagi sa Messenger kag paagi sa text sa YouTube naton kag sa Facebook Live ari na ang inyo sini mga opisyal dira sa siyudad sa Sipalay. And joining us tonight is Councilor Junilo Bugtay sang Sipalay. At the same time, siya ang coordinator sang LDRRMO dira sa Sipalay City. Councilor, Merry Christmas. Kumusta da sa inyo? Ay, Action Art, mayong gabi, Merry Christmas man, no? Oo. Mayong gabi galing sa tanan nato natin salamat din sa inyong programa sa Action Firing Line. Sa subong siguro, ate Ari pa man din naka-standby sa Japon sa aton nga option, no? Sa DRRM. Gani, salamat gid by the way, Councilora, for accommodating Action Brian sang dira sa area mo. Nagpasalamat gid siya. Sige nga, thank you kay Councilor dira nga gin tatap gid ang taga-Action Radio Bacolod. Sir, I know nga medyo madulom gid siguradong inyo sining not in the sense nga madulom nga daw ay nagidya paglaom, pero as in possibly why gid suga kamuda sa area sa Sipalay on the 24th or buwas sa gabi. Maki-update lang ko ay nano ang status sa retrieval or search and retrieval operation ongoing pa bala na anong latest, Councilor? Action Art, sa subong may ara pa 17 nga confirmed nga death. Pag may anong pataka missing person, no, nga ginapangita pa subong. Ang aton nga sa aton nga search and retrieval operation team, nag-last attempt subong sa aton nga Sipalay River sa pagpangita sa ila since nga 6 days na naton nga pag-conduct sa search and retrieval operation. Oo, kay para at least ang iba naton nga mga personnel nga nagtira ma-augment anay naton subong sa aton nga relief goods distribution sa nagkalain-lain nga mga areas nga affected. Since nga kagapon lang gid nato na total open ang tanan nga mga access roads naton patadto sa mga areas nga mga affected, no? Kaya sa subong 100% along national highway nato nga isa passable na, barangay roads passable naman. So focus ta sa road clearing operation kag sa residential na areas na may mga na dagdagan o kunatumbahan sa mga kahoy nga mga dagko, no? So ang aton nga search and retrieval operation nag-attempt sa mga last din ang aton nga last unless otherwise may mga residente o kung may mga pamilya sa mga sa na makita sa ila. Amo na lang pagkadto nila din mag-inform sa aton kag amo provide naton sa personnel para mag-retrieve sa ina nga mga kadaver kung may ara man gid nga may nasabit sa mga rorok sa aton nga suba. Kaya we have to expect man ang the rest siguro nga mga missing person tungod nga suba niyang halo sa ilangan na kita naton. So basing iba nagrekta na bala Action Art sa aton na baybayon. Oo, correct. Yes. So, subong hindi nagiman budlay guro mag-usoy sang aton nga rescue team, mga responder, since nga nagtinaw na gurong suba sa isa ka semana nga nakaligad, Councilor? Actually, aton nga water level subong sa aton nga Sipalay River, no? Dahil sa aton nga monitoring level sa sa ginabutangan naton, ara na sa 00. So, ang tubig subong sa aton Sipalay River, ara sa color nga blue-green. So, clear water na siya. Ang ato na lang ginaano nga either may mga reported na may base ang ato nga mga mananagat, may mga agyandera sa ato nga mga baybayon. So amo man ang isa naton gina-expect nga may mano sa aton bata ready man ta sa gyapon na Action Art sa pag retrieve sa ina nga mga kadaver nga makita sa aton nga baybayon, no? Okay. Gapasalamat man ta sa mga allied agencies nga mga partners naton. Upod sa mga Philippine Army, Philippine Coast Guard, no, nga nag-apat ka team sa siyudad sang Sipalay sa pag-augment sa inang ginasiling naton nga search and retrieval operation, no? Upod man sa aton nga PNP, RNFB kag aton nga Bureau of Fire Protection nga mga personnel. Okay. Pero until today na lang na, meaning natapos na subong, the following days, why na, kag kung may aragin man masiplatan sila, kung may kadaver nga makita, amo na pag-retrieve isang personnel nyo. Yes, Action Art, no? So, Okay. actually, this can was nga
Christmas sa 25 ari Japon na maka full alert 24/7 ang aton nga operation sa option diri sa Diara Rimosi Palay. Okay. Now, sir, why pagid subong mag-resume o kung why pagid ma-connect liwat ang kuryente, why pagid ang supply makasulod sa inyo at si Palay, no? Sa subong kung tanawon ka amot ani no sa nga nagligad ng mga inadlaw din sila ni Action Bray no nag-nirman be pagtani kong tanawon nato ng mga poste ka no Seiko alos ano gid kalatumba may tindog pero wala naman mga kuryente. Sus. So that's why nga daw meeting man kami mamit man kami sa Seiko di ba sa pod ni Mayor. Okay. Para maistoryahan kung ano mga measures na ilaman ma-provide nga kung paano man napadali ang pag-resume sa nga power sa Palay. Okay. How about sa relief operation ninyo? No? Halos tanan, including sa mga far-flung areas, napadala na sa food supply. Pagkaon nga importante gini sa mga pumuluyo, sir? Yes, actually, actually, sang open na natin, that's why yung ato na pag-conduct ng operation, after sa onslaught sa bagyo, ginapauna naton ang aton nga road clearing operation team kay hindi magkakasulod upod sa aton nga operation kay wala sang salakyan nga makaagi. No? So ang aton gi-ideya, una sila, gasunod ang aton nga search and retrieval operation. No? So sa subong, ang tanan naton nga mga areas na open na, so gapok subong sa mga sa aton nga food distribution sa mga food packs sa mga affected areas nga na-identify naton. I see. So anyway, at least amo malang ng importante pero in terms of supply sa pagkaon sir, councilor, may mga nag-inabot alin sa national bastante man subong. Actually, pasalamat sa mga private sector sa aton nga provincial government na wala untat ang ilang pagbulig diri sa siyudad San Cipalay sa pag-asag sa mga national kaibigan subong hasta subong gabi ari kami di kasi may mga gatawag sa aton nga may mga incoming nga mga food packs nga munog abot so para nga ma-receive man naton pag ma-pack naton dayon ang ina nga mga food packs para buwas sa aga automatic. Amo na ginatagaan ta priority nga ma-distribute dahil ang ina mga food packs sa aton nga mga families kag individuals diri sa siyudad ng Cipalay. I see. I understand, base naka-meeting naman kamo sa Local Disaster Risk Reduction Management Council. Bayara na kamo, sir, sang daw report abi pila ang totally damaged, totally destroyed nga puluyan, ang damage sa crops. Bayara na kamo mga reports nga nagsinulod sina. Kag may available na nga data sina, sir? May ara na ta halin ang pag tapos na ato na operation sa pagkaga automatic ang aton nga reporting sa mga villages affected individuals, families, household, crops, livestock kag sa aton nga infra may ara na ta na sa aton nga office. So why kasubong in hand nga kopyada kun pila ni sa sir ang total damage gid alimbawa agriculture kun pila? Actually, ang sa ato nga sa agriculture, wala ko din sa nga copy sa mga ginauyatan sa yes, sir. No ato problem. tubang. Pero sa ato nga agriculture, mayara na ta, including na sa nga livestock, kag sa, mayara na ta mga 139 million nga damage. Grabe. Sa ato nga mga crops gali, no? Sa crops kag sa ato nga mga, sa agriculture. Sa livestock na aton, mayara nga mga lapit-lapit 10 million nga mga damages. Sus. Mga infrastructure may ara ta nga damage na nga kalabot na sa mga 95-98 million. Initial pa lang na siya. Grabe. So we have to expect na madako pa na kaya nga ito nga City Agriculture Office ongoing pang ilang mga assessment at panulod sa ibang areas nga magulong nato na open. Tagaan sa aton na yung mga engineering office to conduct sa nga assessment para sa mga infrastructure naton. Okay. So at least kung suma total ang rough estimate subong gali mga subrasin milyones ng damage inyo da kay 19 na tungod sa agriculture lang to. Muna sa gani action act muna nga ginapaano naman naton ang tanan naton nga mga concerned department diri sa local government unit sa Cipalay. Okay. Para ma-fast track naton kag maboy man naton sa mga concerned national agencies ang aton nga mga data. Okay. Kung ano man ang mabulig nila nga mga assistance para sa mga affected naton nga mga
families nga mo lang man ang ila pangabuyan na binagid sa mga livestock ug sa agriculture. In terms sa mga balay na sir, no, sa mga tao, mga residente, kapin pa itong nagkalatumbagin, nagkalakakasambubong nila, subong makita, tamat-tamat naman nga nagapatindog, nagapatukod sa liwat nga puloy-an, kag ano ang support nga ginatag sa LGU subong? Actually, boss, nagtag na ta sa ila sa mga total damages nga balay sa aton nga financial assistance sa ila. Okay. Kaga ang aton subong nga mga na-recover nga mga dagko nga kahoy kag ano sina nga nagkalatomba ang aton di ano sa nga local government unit sa Sipalay nga mapakirahin nato na kag ma-provide sila para nga makabulit na ta restore sa mga totally damaged nga tanimalay nila. Kaga may ara man ta nga mga private sector nga nag-atagman sa nga bulig diri nga mga construction materials, no? I see. Kaga RBR sa Region 6 nag-atagman din sa aton sa mga house repair kit kag sa mga family kit para i-provide naman sa ila. Very good. No, at least mabuligan taning taga Sipalay, kabalo ko nga mabakod kita, no. Ako taga Kawayan man, kabalo ko madamo man ko partidos dira ang nahalitan. So, kuan kita, paninguha kita, pero ti ang iyasang national budget, it would take time kag siguro mahatag niya sa mga residente. Muna sa gani action at ang aton nga gina pangayo man no sa aton man nga mga iban pa nga mga utod no nga may maumok na tabi puso no kay tiga kinahanglan gid subong nga aton mga affected nga mga individuals, families nga atong na rusdak gid o kung totally damage ang ila balay. Ining mga used clothing no at least sa ina nga bagay dako na nga mabulig ta sa ila. Okay. With regards sa potable drinking water bastante pa no ang siyudad sang Sagay kag siyudad sa Cadiz nagpadala man din sang ilang purifying machine nga muna subong gina station naton sa ibang nga mga areas nga kinahanglan. Kag ang aton nga mga water tanker sa mo nang gina-provide naman para nga magarasyon sa mga tubig sa iba naton nga mga affected nga mga area sa Action Art. I see. So hopefully no ang tourism industry ta at least bisan mo ni na agyan may mga kuan naman resort naman da nga back to operation kag nagbato naman ni what sa mga guest nila. Actually nga ito na City Tourism Office no, kakandak man sa ilang assessment kag ano sina, may mga certain resort, may mga power generator sila nga ma-provide nga at least baka ano man sang kuryente sa ilang resort. So daw amo na guro ya ang open matamat man kaya hindi pa man fully gid sila nga operational tungod may mga damage man ang ilang mga structure. Pero sir subong pila ang ginatag nga financial aid ni sa mga totally destroyed, partially damaged? Pila ang amount sina councilor? Kagina sa nga po nag-obra na di payroll ang aton nga CSWD sa option. Wala lang gid ko action at no naka ano gid ko nga pila gid ang aton nga actual nga amount sa nga financial assistance nga i-provide sa ila kay ang aton nga personnel sa ready daw nag-ayo gid sa aton nga maka paway-way man kadali. Pero actually may aras na mga data para nga i-supply sa inyo. No problem, no problem. So anyway, sir, sa pila ka sa mga pumuluyo sa taga-syudad sa Sipalay, kuantan lang ikaw karon nga gabi opportunity in behalf of your mayor, in behalf of the LGU sa Sipalay City, although nga ti masubo-subo ini nga pagsaulog sa Pasko, sa buwas sa gabi, pagtipon-tipon sa pamilya until New Year, anong mensahe mo sa mga Sipalay nun? Ang ako lang mapalabot sa siyudad sa tanang nga pumuluyo, no? So, wala kami mo, kaya nagtupa naman ang gidi sa ato ng ining traidya, ining kalamidad. So, ato ni siya batunon, no? Hindi man nga kita mo nagtugas yun natural disaster kag calamity ang nag-abot sa aton. Biskan kita mismo kasubo sa sitwasyon. Data, hindi ta sila, no? Mag-lumural. Buliligan aton tanan no? Isa sa aton kung magbuliligay kita, mabangon si palay kita, no? Kag ako ng action at isa nga palabot man sa iba naton nga mga pumuluyo o kunaran sa palibot naton, inibala kita, no? Hindi kita mahimo man nga may ara nga mga issue, no? Pero ining tanan nga mga nagahaboy sa mga issue kag ano sina, kung pwede,
kung wala man gid sila sa ano sila kadto di sila sa amon sa option sang DRRM kay basi pwede pa naton sila matagaan trabaho nga makabulig man sa part sa distribution sa mga food packs hindi sila nga mangita sang issue kag magabuy istorya kaya ang sila karon hindi nga makisa kata buliligan nato ng ato bangon nato ng ato nga problema so hindi na tatani maghabuyanay pa sa istorya kundi kung available ka mo report ka mo din sa option kay tagaan ka mo sa aton nga obligasyon nga makabulit man sa ato nga mga kautoran diri sa syudad sang Sipalay. Sige. In a way, ang communication, at least subong ang smart no makakontak na no. Ang Globe makontak naman, sir? Ang Globe nag-resume na sang ilang signal diri daw kagina sang aga. Pero sa subong daw stable naman action art no. Smart ang Globe subong diri sa syudad sang Sipalay. Ang charging, ang pag-charge sa cellphone, kinagligad, do ka bugat kung saan ginapa-charge dira kung mag-charge ka bala, do tong piso ang kada percent. Dogin kwan man to ni Mayor? Percent, no? Actually, ang smart, no, ano sila sa ilang charging station, diri sa ilang sila site sa barangay to, kag butang man sila sang bot para sa charging station na libre na no? Libre, okay. Diri sa aton diri sa option may ari man ta diri porque kung sila maginuto kami maginuto kamo di ang ato lang ginagamit ni gamay nga inset no para man sa operational naton diri sa option. Sige. Anyway, salamat gid Councilor halong gid kamo permi and hopefully madasig ang pagbangon naton tanan especially sa aton mga kasimanwa dira sa Sipalay gagaiping nga mga lugar. Good night and advance Merry Christmas sa imo kag Happy New Year. Salamat gid sa time nga ano sana kaya mo lang man ni oras kan makarelax naman ta sa ano sana. Kini na tempo naton pero sa tanan naton nga pumuloyo madamo gid nga salamat sa inyo man nga pagpangamuyo nga initanan naton matagaan pagbangon ang syudad sang Sipalay sa paagi man sa inyo pagsuporta. Salamat gid kag mayong gabi action art. Action Firing Line. Salamat gid Councilor Jonilo Bugtay ang in charge man kag coordinator. You know, hindi lang